Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Kumayungan ka naman sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw, Miyerkules na kita, Setyembre 15, tuig 2021. Aksyon Hotline. It's a payday sa may mga ginahulat kag may ginapaabot ti karon nga adlaw mo na ning tsansanyo nga may ara na sang kuhaon, batunon, nga bulanan, nga sweldo. No? Ti kabalo ka naman, 15-30 ginamarkahan na sa kalendaryo basta magtuon sa ginatawag nga weekdays. Ti kalabanan sina ginabantayan ginamo pag-abot sa pizza 15 kapin pagid nga ang mas makaintindi sa ginatawag pagtanda sa petsa nga 15 kag 30 ay sus ang mga manugsukot. Aksyon Hotline. Sila yawag ginagakalipat sa pizza kung sanong pizza 15 kag 30. Dasig para sila mag-remind sa imo. O siling yati sano ang bayad mo, matupa ang iban. Especially kung nara na sa ilang ATM mo ti balday. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagan bisan medyo puraot ang aton sining nga sitwasyon. No worry, no? Hindi magkabalaka. No? Ang aton lang diri mga ka-aksyon, ang importante way lang kag masakit, way ka lang ginamasakit kag buhi ka lang gihapon. Ang kwarta sa uli makita na lang na iya. Aksyon Hotline. Budlagig kung pigado ka na, gamasakit ka pa, and then ang lain pagid kon inang way nagisa nagasapak si imobla kag nagatinamaran ka pa mo ginang dako gin nga problema. Aksyon Hotline. Welcome na sa pagpangalagad ta until 9:30 in the morning. Ingagawon ta lang ni kag ginarami-rami ta lang ang aton oras. Aksyon Hotline. Ang aton pagpangalagad karon yang Wednesday presentation buylog ginadulong sa inyo si Kalwan sang Dr. Alfred. Antes sina 101 days, 101 kadlaw na lang antes ang adlaw sang Pasko. Kag 108 kadlaw, 108 days antes naton sugalaw ang pagsulod sang tuig 2022. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa Wednesday presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa sa mga balita nga tutukan ta aryo. Actually damo kita topic ko pero unahon ko lang ni ang party sa amat-amat nga pagka-overwhelmed subong sang mga hospital
ah, sa Bacolod nga hindi na maka-accommodate sang COVID patient or even non-COVID patient. Grabe no? Hindi na sila maka-accommodar bangon kay sa bed capacity nga problema. Aksyon Hotline. Kagway labot sina. Wala man. Kulang man ang ila sini nga medical workers. Aksyon Hotline. Bisan ano mo ni kadamo ang kwarta? Bisan ano mo ni kadamo iya sang inugbayad o kung may kasarang ka magbayad sa ospital nga pribado? Kung wala na iya karon bed capacity nga available, anong matabo si imo biman? Magmasakit ka karon basi kung pawian ka lang kabuhi sa sagwa sa ospital o sa imo puloy-an? Aksyon Hotline. Amo nang aton sining baluon mga ka-aksyon na dugay-dugay sa aton sining pangalagad. Aksyon Hotline. Ano pagid? Update kita sa atong engkwentro sa Banwas ng Ilog. Sa din apat diri ka mga ginaligar miyambor sang NPA nagkalamatay kay may iban pa nga nagkaladakpan. Anong latest diri nga palayag sang tagpamuno sang Special Action Force. Aksyon Hotline. Kag update man kita karon dugay ha sa aton sining mga ka-aksyon. Parte sa update man kita karon dugay sa tunggin tiro Bladis Bacolod no. Kundi kahapon patay itong laki. Ti ang latest ang upod niyang tiro ginbawian man sang kabuhi while gina bulong sa ospital kag may identity na. Aksyon Hotline. Anong pinaka-latest nga investigation sang kapulisan? Angot sini nga krimen. Aksyon Hotline. Dolan siya na ikunos kwarta, ay nanong tabo, ibaloon tayo na karon dugay-dugay sa aton sining nga pangalagan. Now sa mga aton mga listeners, mga tagpalamatin naton nga nagabuylog na pagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod kag subong man sa YouTube. Feel free sa pagpadala sang inyo sining nga mga mensahe sa aton sining nga pagpangalagan. Sa comment section bala, pwede ka mo makapadala dira sang mensahe niyo. Ara na importante nga may ara ka mo reaksyon sa mga sa mga topiko nga gina talakay na to, no? Dira sa comment section sa Facebook ag YouTube pwede nyo gid mapadala. Aksyon Ang aming Hotline. nagid ko ng tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod sa YouTube kag sa Facebook Live. Inyo lang nga i-like and i-share para damo pagid ang maka-monitor. Aksyon Hotline. Why ka na internet connection, di ka magkabalaka, pwede ka man magkapadala gyapon sa aton sining text hotline 0963-757-0874. Hotline. Dili sa syudad sa Bacolod ang namin gali sumong nga balita kay may additional naman no ang mga vaccine bus nga ginagamit ang city o kag of course ang tinutuyo sina mapadasig ang vaccination program. Anang ginawa na naligad to kag ginutok ang tao kag nagalinya sa mga mall pero lately ang eagerness o kung willingness ng tao doon nagkalmado o kung naghinay. Anong rason siniman? Ti bangon nga naghinay, ti of course nangin problema sa city. Amo na nga magkandak naman sang massive information and education campaign. Aksyon Hotline. Kaya lang nga nakaroon may bakuna katuod, may ara ka supply nagabot although donation. Pero pag-abot sa mga vaccination center, pilang nahot, pilang bilog karon na nagalinya to kundi pigaw, hinay ang inoculation, hinay ang pag-roll out sa vaccine. Aksyon Hotline. Pero tiamo na no ang problema. Now kundi may-ari kita gin-set up diri sa Bacolod like for example, may gin-set up ang Bacolod nga strategy. Ini nga strategy ang tuyo sining ti mga hatagan gid isang response gabayo labi na gid nga naantisiparya sang Bacolod Emergency Operation Center nga maabot ang tiyempo kag punto nga ang mga hospital operation will be affected sang surge sang cases ng COVID-19. Tikita mo Bacolod IOC although nga puwerte man ang pagpaninguha pero kita mo nagaka-overwhelm gani gyapon mo hospital tadi. No nga although may ginset kita sa nasiling ko na may na-set up diri nga one hospital operation. Ang Bacolod City nagpanguna ni siya
walang tawon talang sa bilog nga Western Visayas nga nag-set up sang Emergency Operations Center. Much more guro iban nga malugar pag hindi nga wayas ang EOC sang primero nga gin-set up. Problema pag hindi. Now, anong strategy diri nga himuon sang EOC after nga may mga advisory na nga ginpagwa ang pila ka mga hospital pribado that includes the Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital angot sa sininga problema. Maki-update man kita sa dalagan sa vaccination activity kag ining vaccine nga at least may bus nga gindugang for Bacolod City. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC. We have Dr. Chris Surongon, ang walang pahinga. No, pero may lang kay may lawas permisi Dr. Chris. Dr. Chris, how are you? Good morning. Yes, Aksyon Art, mayong aga tagpalamati sa atong programa. Mayong aga Bacolod. Good morning, Sir Art. Salamat gid no kabalugig kong ang imo pahuway kaon lang kung isa bisang katulog ka na mo pag nagapangayo si mo advice. Pero Doc, are ay ma-check lang ko kay kagabi bisan ako nagalibog ulo ko sin ko bisan ano ko namong kwarta mo ni kun amo ning advisory gali sa mga hospital nga overwhelmed na sila, kulang ila medical workers, ang mga staff dira nga ma-attender si mo, ang bed capacity daw ginakulang na. Dok, anong mga strategies mo nga ginahimo especially ang inyo na mitingan dira sa EOC in order gati ma-address ini nga concerns mo? Ate, sa subong sini Aksyon Art, no? Sakto ina, no? Ang aton nga mga hospital, no? Ang regional hospital naton, kag iba naton nga pribadong hospital, nagpagwa na sa mga advisory nga nahanungod nga daw pa puno na, no? Kag full capacity na ang ilang mga allocated COVID beds, no? As much as gusto nila mag-appraise ang additional nga mga country para sa aton mga COVID na pasyente, ini ang constraint nila is the fact na kulang ang ato ng mga healthcare workers, no? Kulang ang ilang mga nurses kag mga doktor na maasikaso sa ato ng mga COVID mga pasyente. Okay. So sa subong sini, ang ato nga ginubra sini sa Emergency Operations Center, nagaplikang akot kita nag-communicate kita, nag-connect kita subong sa Regional Department of Health Office. Okay. Kaya nagapangayog kita sa mga augmentation sa ato nga healthcare workers. Tapos nagapangayog magita bulik sa additional na mga mechanical ventilators or high flow oxygen concentrators. No, kada on the local front, kita naman diri sa siyudad sa Bacolod, nagatag sa aton instructions sa Mayor Bing na dapat pabaskugon tapagid, no, ang aton nga prevention, detection, and isolation. Okay. Labi na gid, no, nag-aapilar kita sa aton mga pumuluyo nga magpapakuna gid kay para at least madugang protection, especially nga nagabatsag kita sang surge subong sang kaso diri sang COVID nga dala sang variants of concern, particularly ang Delta variant, no? Ang ikaduwa, ang atong ginapilan sa ato nga tagpalamati na hindi nila pagdaladalon ang ila ginabatsyag, hindi sila mag-abi-abi nga kang kaso lang ini para nakit lang sa kalawasan, kundi magpakonsulta din sa temprano agud to ma-prevent naton mag-progress ang ilang balatian sa pneumonia o sa COVID na maglala ang ilang kaso. Kay ang aton datos na nakuha sa mga hospital Aksyon Art kalaway sa mga pasyente nga nag-aabot, no, just this morning nakabasa kita sa census sa isa nato nga pribadong hospital sa mga almost 25 nga na-admit sa ilang hospital, 5 gid ra ang intubated o silingon na tubuhan. Kag ang datos na nakuha sa mga numero sa mga na-admit nato nga pasyente sa mga kalain-laing hospital diri sa siyudad sa Bacolod, almost 90%, no, 90 to 92% ni sa ila wala gid kaagi bakuna, unvaccinated. So that's why ang isa pa gid nga marching order sa aton sa ato pinalanggang ang Mayor Bing, i-intensify pa gid ang pagbakuna. That's the reason why nagakoordinar kita subong sa aton nga liga ng mga barangay, kaya aton dalon ang aton nga mga mobile vaccine, ang aton mga vaccination teams sa pamalay-malay sa mga lain-lain ng mga kabarangayan, labi na gid sa mga kabarangayan na may mga tag-asa nga kaso sa COVID-19 Action Art. Now, nagligad ko niya ang set up dira nga kung dalon ka sa hospital before ka dalon makunta ka na sa dira sa EOC, no? Kay may mga in charge nga at least
ma-designate o kung na ma-identify kung din nga hospital ang pwede maka-accommodate siya mo, na-activate naman na sa liwat mong Doc. Yes, actually, wala pa rin na siya ginuntat din ang ato nga One Hospital Command Center, Aksyon Art. Okay. Ang One Hospital Command Center, alin sa pagtukod natin sa Emergency Operations Center, a few weeks after natukod din na. Kag ang One Hospital Command Center, hindi lang ang pagkoordinar sa pag-admit sa mga pasyente sa mga ngalain-laing hospital ang ginaoperasi na. Ang Okay. isang highlight sa ating One Hospital Command Center, Aksyon Art, siya na ang nag-collate sa mga data sa ating mga admission sa COVID beds, sa mga COVID ICU beds, kag ginalantaw ang supply sa ating mga bulong sa mga lain-laing ng mga hospital, kag ating mga equipments like Okay. mechanical ventilators, mga high-flow oxygen concentrators. That's why kada aga sa aton ni Emergency Operations Center Hadol, ginapakita ina kung bilang aton capacity utilization rate, bilang aton mga healthcare workers ang naapektuhan sa COVID, pila pang nabilin sa aton nga COVID beds, COVID regular, kag COVID ICU beds, kag labi na gid anong hospital ang damo waitlisted, anong hospital ang hara na sa 100% full capacity. Okay. Kay para at least maalerto man naton, no, kag kabalo kita kung ano aton nga himuon in kaso may mga referral kita sa aton mga isolation facility o may mga referral kita sa tagsa ka barangay. Okay. So, subong, din, pila ka hospital na, Doc, ang makonsider natin nga ang full capacity nila or hindi na gid sila makabaton COVID and non-COVID patient? At isa subong sini ang nabalaan nato nga nagpagwas ang advisory ang Corazon Locsin, ang Riverside Medical Center, kag ang South Bacolod General Hospital. Kag ang iban nga mga hospital manugtubo naman ang ilang nga mga COVID allocated beds. Okay. Pero ang isang nga gina-apela sa Emergency Operations Center sa aton nga mga hospital diri sa siyudad sa Bacolod, no, amo ang pagdugang pagid, no, sang allocated nga ICU beds kag allocated nga hospital beds para sa pasyente nga may COVID. Galing amo lang na, no, ang major concern gid sa aton mga hospital amo ang ilang healthcare workers nga maman sini nga mga COVID bed facilities kag labi na gid ang ilang nga supply na corresponding, no, kay there's a multiple mga factors na consider mo Aksyon Art. Yes, Kasi Doc. isa, ang Bacolod is a catch basin sa mga pasyente, hindi lamang Correct. sa taga-syudad. Kundi ginakadalaman diri ang mga pasyente gikan sa probinsya sa Negros Occidental. Di kabaluman kita, narbiskan sa datos sa Department of Health, ara naman sa high risk, no, or critical level ang ato ng mga hospital sa probinsya sa Negros Occidental. But siningon, punuan naman ng ato mga district hospital na most likely ang pasyente nila ipapanaog na nila diri sa syudad sa Bacolod. So nagapangayo kita subong sang bulig sa aton nga Department of Health para agud to mapadalaan ta nila sa augmentation kag sang additional nga mga equipments nga kinahanglan naton mag-plaster no sa mga additional nga pasyente kag ginakonsiderar ta naman magbutang sa mga tent hospitals kung kinahanglanon kung nagsigisige pagit ini ang abot ka magdamo pagit ang pasyente nga kinahanglan i-admit sa ating mga hospital diri sa siyudad sa Bacolod, Aksyon Art. You did mention, di kulang kita mga pila ni Doc medical workers ang gina-request natin dito sa regional office o sa DOH? At ang ligad niya ni, may ipadala na nga sulat ng ating OIC City Health Officer dahil nag-request kita almost 50 kabilog na additional augmentation sa ating mga healthcare workers. So, subong ni nga adlaw, aton ini siya i-follow up kag mag-set kita sang hopefully no sang meeting with key people sa aton regional health office agud to mapulikan pa nila sa sitwasyon pa diri sa siyudad sa Bacolod. Finally, Doc, ang imo mensahe sa mga Bacolod noon nga naga-monitor karon nga aga. Pati ang una dali nga mensahe, no, ara na kita sa critical level, no, kag alarming na ini nga pagsaka sa kaso naton. Puno ng ato ng mga ospital, gani ang importante gid ang preventive aspects, no? Una sa tanan, hindi kita magkalipat na magpila. No, amo na bala magpabakuna gid kita kadamo na sa mga oportunidad kag strategiya nga giplastar si Mayor Bing agud to maging accessible kag available ang bakuna, magpabakuna na kita. Ikaduha, miskan di ka pa magkanto, gamit kag face mask, face shield, mag-distancing ka, maghugas kamot. Ikatlo, hindi lang mag-abi-abi nga lain matsyag mo, nga ginasipon ka lang, allergy lang ni, magpakonsulta sa BRO, sa Bacolod Respiratory Outpatient Center. Kay libre man na kag libre man ng swabbing.
para mabalaan mo kung COVID na o kung hindi. Kag pinaka-importante sa tanan, kung hindi ka man lang kilalang magwa sa balay mo, wala ka man lang katuan importante, stay home. No? Aha. Para at least hindi ka na magbuli padugang sa kaso tadi sa COVID. Kag pinaka-importante action art, no, gabay pa nga mga pumuluyo na i-avoid tagid ang mga mass gatherings, i-avoid tanay ang mga parties, mga events, kay tungod damo kita sa mga kasusubong na wala nakabalo ang mga asymptomatic na base maigo kita sa COVID kag subong nga daan nagkapakita na ang ginalatas gid sining search naton amo ang mga unvaccinated individual. Kami magpabakuna na ang mga kinahanglan ng reaction na magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod. Thank you very much, Doc, and keep safe always. Mabuhay ka, Aksyon Art, and God bless you too. Aksyon Hotline. Now, sugpunan na lang na karon sa mga follow-up sa Bacolod City Government Center ng mga news. Sa udto, kay kung may mga vaccine or may ara kita sa mga basong ginagamit, pwede operation sa barangay, anong kanda na ni? Anong setup sini? Kompleto na blangkag saan ogin mampisa ang pagpangbalay-balay na iya kay kung hindi magkanto sa mall, kago ng tao nagapangalag-ang nga magpabakuna, ti dako ina nga problema. Aksyon Hotline. Inugangan pag isubong nga request na kita 50 medical workers from the DOH. Ginahulat pa subong kung anong response because overwhelmed na or nawadaan na sa mga medical workers ang private kag mga public hospital. So problema, may hospital karon, may available nga beda, sino matipan si mo? Alangan karon tawgan na kung sino da nga talpulano lang mabantay kang mag-akomodanda sa imo, magbantay. O kundi dako nga problema, basta mawadaan ka na, kung mawadaan ka na sang medical staff. Di ang pamangkot, sinisan o maka-response ka magkapadala ang regional office ng DOH. O saan o pa nila maaktuhan ining request ng city? Ina ang nagapabilin nga $1 million question. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company,
May ara man niya lain-lain sila na nagangalan. May ara ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why every day nag-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito kadamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible
and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka malang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman na! Tutungo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share.
Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtub subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasi nga tawag ako nga icon of the year, na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala utos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluhanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sa ihimplo sa kabukusan sa mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nanging kahigayunan nga mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon Miyerkules kita nga presentation September 15, 2021. Kay paring Eddie kag Madam Karen nga nagabiyahe subong paring Ed lumugdang kag Madam Karen Tanlangit going south halong sa pag-travel. Good morning man kay Toto Richard Cantiri kag sa kay Wilfredo. Toto Fredo daw ho nga naga-monitor subong mga taxi driver nga mga amigo nato na, no? Good morning, thank you gid sa inyo sining pag
monitor. Aksyon Hotline. Tuto Richard kag Tuto Fredo. Sige, may lang pag-monitor every morning kag tanana nga mga listeners naton nga mga taxi drivers. Thank you gid sa inyo sini nga pag monitor. I-check ta karon dugay sa tagga pamuno sang Special Action Force. Ang latest bala dito sa encounter sa Banwas ng Ilog. Diba, kung mulinok pa na ito, may mga pamilya nga daan nga nag-evacuate, no? Bangod tikon dito kastupad to kadelikado gimantuod mo. May kung magpili ning bala ka armas kun din maglabay kung ikaw bala matunan, thank you kagidi. Action Hotline. Basi kon babutang ka sa lang-alang to. Kag update karon dugay with Aksyon Alvin Graba kay nakilala na to pero ambot ang lalaki to nga una na tiruhan kapon kung may identity naman na. Action Hotline. Pero ang babae nga napilasan kahapon pero perte magaling pilas to do ulo man. Tingin bulong sa ospital pero latest nga update from Aksyon Alvin nga nagtaliwan man, no? Ti ang latest investigation sa kapulisan mo nang hibaluon ta. Action Hotline. Madam Christine Minies Villalobos, good morning kuros tanan nga taga Barangay Pandanon, DSB sa tanan nga members ng Energy Fans Club. Thank you. Rochelle Fulgencio Susana, always ka monitor sa Pandanon DSB. Araman ka monitor si Stella Alfabito. Ta Stella, morning. I-greet ko lang si Lisa, Feli, kag Narisa, tanan sang dili sa sumag ni siya. Ay, happy birthday ko kay mama ho. Happy birthday. Mama mo ni Stella ang may birthday. Siling ni Josefina Locsin Hinerato. Good morning, Aksyon Art. Pag-greet lang amiga ko si Lisa, Fili, kag Narisa. Tanan nga naga-monitor sa Aksyon Radio ako na. Sige. Stella, happy birthday lang ha sa kay mama mo. Sige. Paring Noel Sambales, good morning man. Tamyaw lang si Jidel kag Lulu Bebot. Tolbo ninga. Ayos. Araman Arlene Cabrillos. Watching Asinda Guba, Purok Dulunan, Central Maaw, Bago City, Keep safe. Live lang ko ihado kay Kuana, Aksyon Alvina. Ana Sinuro, thank you Doc sang info. Stay safe, God bless you. Siling ni Ana. Sa kay Dr. Chris siguro to. Stay safe always. Siling ni Elizabeth Malaka Gamala. Action Hotline. Madam Huma Lumina, good morning man. Araman si Ray Baryuga sa Pandanon DSB nga monitor. Damo taga DSB da no. Baka si Manwa Kus Kawayanda sa Linawon kay Alin Louie Himotea kag sa iya mga paryente da. May agagi sa inyo. Sa Bacolod may pamilya Hidlayan man siya nang ginatamyaw ho. May aga Aksyon Art. Si papa ko si Mawil ni siya. Mawil o Manuel. Katanyag siga. Ay, happy birthday kay Inday Kinkin Kasuyo. Inday Disuyo, no? Inday Ken, happy birthday. Salamat gid ang greeting saling kay Mama Mubek, no? Mama Vic kag sa pamilya mo Inday Ken, happy birthday bata ni Kasagi Marie Jordan Disuyo, no? Happy birthday Inday Ken. Kay manang Ken dira happy birthday gid. May nga pagsaulog kabay pa madamo nga birthday pa magabot sa imo. Halong gid permi ha. Round ko lang na nung latest update kay investigation sa kapulisan angot sa nagluntad nga shooting incident kahapon ti duwa naman ho. Ang napatay gid, no? Bangod sa sining incident. Let's have Aksyon Alvin Graba. Latest investigation sa kapulisan. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Art, may persons of interest na ang mga kapulisan sa police station number 2 as to sa suspect nga nagpatay diri kanday alias Chris kagabag-ugid lang kilala nga babae nga si alias Lorraine matapos kindutang kapon sa Purok Lampirong Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Now, sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Andy Ofalia, ang Deputy Chief of Police sa Police Station number 2. Ining si Lorraine Aksyon Art o kung si alias Lorraine kilala diri kay Lorenza Prado. Lorenza Prado, 33 anyos, residente ni siya sa Gloryville Subdivision, Barangay 13 sa siyudad sang Victorias. Dugang pagitiri ni Ofalia Aksyon Art, ini si Prado, positibo man ging kalala sang iya sininga amay nga si Jonathan.
matapos nakitaan man mismo ang bangkay sini sa morgue dira sa area sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Kunti kahapon aksyon na art patay on the spot. Ining si Chris matapos na tiruan sa ulo. Ining si Lorraine Prado naman. Aksyon Alvin, ini si alias Chris ni way pa ni pilyedo nga kompleto. May pa-aksyon na art bata initial base sa pagpangusisa sa mga kapulisan sa dalom sa police station number 2. Ining si alias Chris aksyon na art taga barangay Mansilingan. As initial pa lang. Kahapon initial si Lorraine taga Talisay pero hindi gali. Kundi kay kahapon nga adlaw samtang yara sa morgue sang Regional Hospital nagpadulong iya sini nga amay nga si Jonathan kaga diri aksyon na art nakilala gid ang bangkay sang iya sini nga bata nga mo mismo si Lorenza Prado o kon Lorraine Prado aksyon na art. Tapos diri kag hindi siya taga Talisay. Hindi siya taga Talisay, taga siyudad sang Victorias. Victorias, okay. Yes, sir. Actually, alas 2:45 or 44 ang takna sang hapon kahapon. Ini siya si Lorenza Prado ang napatay samtang ginabulong dara sa ER o kon emergency room sang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Base ini sa deklarasyon ni Dr. Josel Grace Justiniani. Ini afterman nga nakaangkon sa malupa nga pila sa iya sini nga ulo. Pero kung si Ofalia pampahambalon aksyon na art pasiman sa pagkigistorya man sini sa doktor aksyon na art nakaangkon sa multiple gunshot wound. Pero ang recovery lang dito sa lugar sang insidente duha lang gid aksyon na art nga mga balinis sang armas ginapatihan caliber 38 or posible iya sang 9mm aksyon na art. Ang asto naman sa motive base sa pagpangusisa ni Ofalia sa isa ka witness sa nagainom gali ning mga biktima action art ang ining suspect sang hilani na lang nga naglalisay pangod kulang action art ang kwarta nga inugbayad kuntani. Sa suspect na ginusisa tanan nga inugbayad may transaksyon gali sila ni. Yes, something like negosyo as to kung nano nga klase nga negosyo amo gani ang ginausisa action art pero wala ginadula sa mga kapulisan posible inugbayad sa illegal nga droga. Bali nagkadto lang di ining babayi bangod nga may balayran siya mo na. Aksyon na art actually ang kwarta allegedly dula pa para inugbayad kuntani posible sunod diri kay Ofalia. Pasing ginda naman, no? Sang alleged sa suspect. Although may pangalan na kita sa suspect action art, ginarespeto ta ang mga kapulisan sa ila sini nga pangabay para hindi man maguba ang ila sini nga investigation. Pari aga pahayag ni Police Lieutenant Andy Ofalia. Mga alas 2:44 sa kagapon, expired siya. Nakatay siya. And then, na-identify nga si Lorraine Prado, kag-residente sa Barangay 13, Victoria City. Din ang pilas niya, sir, if you may? Sa Agtang. Isa lang man ang pilas niya sa lawas, sir? So, sa initial sa sa doktor, man to, naka-record, multiple. Pero dito sa area, duwa man lang ito ng batian na lupok. Ano mga recovery ito sa area, sir? Slag lang, slag. Slag sang... Suspected 38 or 9mm. Suspected 38 or 9mm. Sir, how about ining si alias Chris, sir? May identity naman tayo? Wala pa. Wala sa gabi sa ito, wala pa sa mga nag-claim or may nagkalapit sa pamilya sa funeraria. Sir, ano ang nakita ninyo nga initial motive nga pakay ining duha, sir? Kung mo ito at kung siguro may misunderstanding sila, ilan na yung sila, and then so sa bayaran na siguro something may kulang ang kwarta. Kung sa tinaga nga bayranay kag kulang sa kwarta. Sunod sa witness, may may kwarta to yung daw something collection ang babae, may kwarta sa yung ara sa bag. Problema sa to kay Uway na ula na recover ang bag, kaya mo nung kwarta. And then may text mga may na nasahan niya daw something daw ga away na sila kay kulang ang kwarta ng bayad. But as to the intention nga para diin na siya nga inugbayad, kung sa negosyo nila natakoy ng tumot pero tingin na suspitahan natin mo daw para sa mga
Ibagatis na sa lugar eh. Is there any possibility ginagbayad sa illegal na droga, something like that? Posible no. So na Arta, kabahin kita Okay. manginisang pahayag ni Police Lieutenant Andy Ofalia. Pero hindi pa ma-determine gid kung bala indeed transaksyon sa droga ang gintunaan. Hindi pa. Ginalantaw pa lang nila Action Art. Isa sa mga anggulo ang inugbayad sa illegal nga droga. Ano ganing armas yung gamit, no? Can you imagine, bala, ulo ning igo sa may man, no? Oo, ang laki kagambay, ulo man Action na Art. Alleged Action na Art 38 or 9mm. Why sila sang recovery, how? Amo pa lang ang na-recover nila Action na Art. Wala na sang iban nga na-recover. Pero ara naman sa scene of the crime operatives, ini mga na-recover mga balinis Action na Art. Aha. Ang importante siguro ining identity gid sino ning tutuon nga ngalan ni Chris. Action na Art, that is why panawagan man gani sa mga kapulisan dira sa area sa Mansilingan kung may humata sila nga wala sa may nakapauli. Pwede na katuan ang lawas ang isa kalalaki nga si alias Chris. Dahil sa area sa Si Chris niya kahapon naging cover di niya ganing igo niya. Buluman Action na Art. Ba kung nung pura ulo, hindi man ipindi kung ang ginuna tiro ni Chris ang bayi, dason gintiro yung man ang ulo ya. Ano man, isa pa na. Na Oo. Although may pangalan kita sa suspect. Okay. Inanwa diri sa aton Action na Art, pero ginarespeto So meaning, possibly isa lang yung suspect na nagtira sa duwane. Sir, isa. Action na Art. Okay. Di karon makakuha man kita sang dugang pagid sinig. Reports ang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patrol Reports! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, subo man nino. Hindi man ta maka ibalo pa kung ano gid ang reason sini. Madalom nga ang pamatay gini sila gin pangtiro ti bagolo ulo gid ang nasakam. Action Hotline! Griselda Balindes Iman gamonitor siya sa Panglao Bohol. Panglao Bohol. Sarah Jane Bigasa checking in and listening from Silay. Araman si Surigao V. Greens. Sang wala pa kaabot ang bakuna, hambal lapit na mag-abot ang bulong sa COVID. Karon kay nag-abot ng bakuna, hindi naman kuno bulong sa COVID. Sino patihan sa mga tao sa inyo man? Ang ginapatihan mo yadok, ang iniskulahan mo kay kwarta ang ginpa wa mo tapos kwarta man ang bawion mo. Kung wala kwarta, pabayan nyo. Amo na gari Surigao, tiway man na kaginapilit kung hindi kaya magpa-bakuna although gina-convince. No? Ginatagaan ka malang detalye nga majority sa mga nagkalamatay wala gid nagpabakuna. Ti mo man na with your respect sa imo man na ipagpati mo, Surigao V. Cranes. Foreigner ang apelido, no? Si Dr. Surongo na ginawasusan niya sila niya. Ang ino niya, kung way kwarta niya, way niyo ginasapak, ay gili. Rofino Ira Gabino, Action Art. Good morning. Thank you. GR Mainit Region. Salamat kita. Kay Inday Blaza. Berly Gonzaga, Cory Vidaha. Sino nga senior nga wala sang ginabatyag sa lawas man, may ginabatyag gani ang gaedad 40 pa lang senior paihan. Tingagin pang baksinyo mga senior kay kalabanan senior, may mga ginabatyag na kag may mga edad na galing kay wala nakamusang nabalaan kundi COVID. Nya hipusa ba mo dok kay isang una pa may ubo na kag sipon. Puro kamo COVID pagkadto da sang pasyente pabayan nyo kay pigado. Nya pila ka beses ang pagpapakuna wala sang mapugong sa imo. Siling ni Surigao V. Cranes. Kamo na gani siling ko kabay pa nga sa pamilya nyo bla. Why sang mag-positive kag kun ninaling nga dalon sa ospital may available lang maka-accommodate sa inyo. No? Depende na yes pagpati mo mong bisan ano yung sino pa magambal sila sa imo nga may COVID pa kung way kaya nagapati nga may COVID way ta mahimo sila. Layo dyan, Basag Gaso. Yvonne Boyser, may agada, Dan Sharing, salamat. Paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Kagatita Elma Lusok, Pulidario, kag retired Major Paterno Turalba, monitor mano. FIMA Alan sa Trinidad, no na agravante.
Mike San Samundi Siva, sa Moises Padilla siya. Jose Mongcal Turilla, Richard Nicor, nag-harvest rambutan sa Mabini. Salamat ba, rambutan? Lito Dayap, good morning. Vida Abaw, Mandalagan, Bacolod City. Salamat. Kagkay Jusilin, good morning. Pagbalik ta karon na, dugangan to ni, update pa, parte sa encounter sa Banwasang Ilog. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
ikaw nang ginapamati, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon
kopyana. Ikaw nang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan,
kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay naman amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos mo fire ko to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started. Siguro si Lieutenant Colonel Manungdo, kaya wala nga lang naging ito na panahon ang ginatambiyaw ulit ni Rico Salazar, si Ophelia Impirad, morning ko no, si Mapi Maravilla, Dilia Fuentes Pina, Nicolas Ruiz, Purok Rosas sa Pandan, si Josephine Iwarata, Purok Rose, Barangay Kabog, si Lidonio Ruiz Jr., President Katon MPC Tricycle Association sa Tangob. Sige, salamat. Why na the chimpo alang-alang naging Aksyon Doors, karoon na lang na ang sa kay Lieutenant Colonel Sangga Saf bala kay chimpo to kung naging limitado giga tama karon nga aga. Action Hotline. Mga update sa Indonesia karon lang na pertino damo mga pagbugtaw mo sa aga bala pag open mo sa Facebook mo kisa ginakulbaan ka may mga amigo kilala ka nga
balaan mo lang nagtaliwan. Ang kabuhi mo ginay, hindi mo gin mapulong to na. Hindi mo gin may baluan, no? Ang kabuhi isang tao, kung saan o ka manula bla, ay subo-subo man, no? Si paring Jerome Galunan, paring Jerome Sigubia Galunan Jr. Actually, nakaprograma na di sila ni Aksyon Rex ang una sa Aksyon Sports. Ni Blayado, no? Lawig-lawig pa rin Jerome, di ka nagprograma sa Aksyon Sports, bro. Sa Aksyon Radio Bacolod. Di nagtaliwan siya. Kibot ko aga pa nakita ko sa Facebook. Yan nga muna tabo sa iya. So, sa pamilya ni paring Jerome Galunan, condolence gin, nahalin diri sa Aksyon Radio Bacolod. Amo ginang kabuhi, no? Hindi ito mabalaan kung tumtumsan o lang kita tugutan, no, nga mag-enjoy diri sa kalibutan. Aksyon Hotline! So kinanglan sabta may chimpo pa gid halong gid kag himo gid sa maayo. Now Dr. Alfredo, tuon sa mga eksperto sa Amerika, kung simbugan mo galing ni sang erba, no, kang iban pagin nga mga preservative, nagakanula ang iya nga natural healing properties. So kanugon lang kung madula ina siya. Tandaan tangina, and the only person nga may ara sang kaugalingon nga plantasyon sa super variety nga mangosteen, diri sa aton sa bilong nga isyamon si Dr. Alfred S. Villarico. Tandaan tangina, sa aton nga mga kaaksyon, hindi nga produkto mabakal sa mga Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.